nga nakapalapit ang imo gusto na angkon mo na. Hari sila agud magkuha sang kapaylo. Ang imo kalag hindi magkadto sa langit. Nagauwi-ugoy siya. Kaginali lang nga nagpalanindog ang akong balahibo sa lawas. Ari na sila. Amat-amat nga nagapalapit. Ang imo gusto na angkon mo na. Ari sila. Agud kuhaon ang kapaylo. Ang imo kalag hindi magpalangit. Tama na! Tama na! Hari na sila. Amat-amat nga nagapalapit. Ang imo gusto na angkon mo na. Hari sila. Agud kuhaon ang kapaylo. Ang imo kalag hindi magkadto sa langit. Inasindihan na tama na! Ma'am, ano ba natabo? Sir, wala ako sa nakuha nga sabat sa iya. Kamu naman ang magsugilanon sa iya. Magwa ako diri. Oh, hinali lang nga naglingin ang ulo ko. Hanika, mapungko ako sa pulungkuan ngina. Oh, ano pala nagkakatabo nga ini? Ano? Sa diin na ang anak ko! Sa diin na! Choy. Kalma lang palihog Sinong anak mo? May nakasugid sa akon nga gindala ko no diring anak ko. Pila ka bulan ko na siya nga ginapangita. Sinong ngalan sa anak mo, Choy? Teresa. Puti ang kolor sang bayo nga ginasuksok niya. Malabang iya buhok. Kag wala siya sa husto nga kaisipan. Nagahambal siya sa mga bagay nga hindi mahangpan sang iban. Anak mo gali siya, Choy. Kilala mo ba lang ako, anak? Sa diin siya. Nasugilanon ko siya kaina. Ma'am, ako na sugilano niya kaina. Sige. Ako nang bahala sa iya, sir. Kilala kong ginasiling niya eh. Siya atong babae dito sa kwarto. Ate, sige mama. Choy, karika. Masurod kita sa kwarto. Maginbutangan sa iya. Choy, Krista lang dingding kay ini. Kag makita mo siya gikan diri. Ato siya Siya ba lang anak mo? Siya gid ang akong anak. Siya gid. Apang hindi mo pa siya mahambal, Choy. Ginahanglan pa siyang istoryahon sa mga pulis. Nga inday haw? Magpamati ka. Sugiran ko ikaw sa natabo, Choy.
bisan ako, Inday. Kung kaisa, hindi ko man mahangpan ang akon anak. Kag hindi ako makahibalo kung diin sa ginapanghambal niya ang matuod. Apang magpati ka sa akon, Inday. Mabuot ang akon anak. Gani nagapakitluoy ako sa imo. Hindi man siya pag ipapriso ay. Nagapangabay ako sa imo, Inday. Patawaran na lang siya. Ba, nakita siya sang babae. Nagdali-dali ini palapit sa kristal. Bah, ginpulpog niyang kristal. O Diyos ko, anak ko, oh. Ay, ako nang bahala, Choy. Bah, Inday, matuod ba lang ginsiling mo? Oo, Choy. Buligan ko ikaw nga mag-ayos si Teresa. Ipasulod naton siya sa mental hospital. Kag akong magasto, tubtob nga mag-ayos siya. O salamat, gid. Madamo gid nga salamat, Inday. Wala sa iya husto nga panghuna-huna si Teresa. Gani wala ko sa makuha nga sabat sa iya. Base pa lang kung mabuligan ko siya, bisan paano. May makuha na ako nga sabat. Ilabi na kay ginatublag gihapon ako sa ginapanghambal niya sa akon. Buwas, makadto ko sa ospital ang gindalan sa iya. Bisitahan ko siya. Teresa, ari si Ma'am Gregorio. Gusto ka kuno niya nga mahambal. Nagtulog siya sa akon. Apang ginbalik niyang panulok niya sa pader. Nurse, pwede mo bala kami nga mabayaan? Ate, oo ma'am. Kung ano gid man, ari lang ako sa gwa. Salamat. Sige, magwa na ako. Teresa? Wala gihapon siya nagtulog sa akon. Teresa, mapungko ako diri sa kilid sang kama mo, ha? Malayo man ang antad na mga duha, Teresa, ako si Hilda. Ako ang mama ni Net-Net. Hinali lang siya nga nagbalikid. Kung nagtulog sa akon. Kilala mo bala si Net-Net? Nadumduman mo bala siya? Gwapa nga bata. Ay, oo. Gwapa siya, kag mabuot. Apang may masakit siya subong. Hinali lang nga nagtalom ang panulok niya sa akon. Ikaw, abi mo. Hala, nagduko siya. Hinali naman niya ginhakos ang iya duwa ka batiis. Ari ako diri. Ari ka diri. Tugod gusto ko ikaw nga buligan. Dapat. Ari ka man diri. Nga. Kinahanglan mo ang bulig ko. Ba, nakaibalo ka bala kung anong problema ko? Mabuligan mo bala ako? Ba, bagin tulog siya sa likod na yon.
balik doon ko. Ba? Wala man ako sa nakita. Teresa, nga may problema ba la? Mapalapit pa ako sa iya. Hindi! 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 Teresa? Hindi na! Hindi na! Hindi na! Ba? Naglasok siya sa higad? Nurse, wala ko sang ginhimo sa iya. Apang hinali lang siya nga nagsinggit. Halin! Halin na! Teresa? Ma'am, na-stress lang siguro ang pasyente. Dito na lang anay kita sa gwa para mapakalma siya. Kamusta na siya? Gintublo ka na lang siya sang bulong nga pangpakalma. Parang matulugan na anay siya. Kun amo, saan ko naman siya masugilanon sang maayo? Hindi ko masabat ang pamangkot mo, ma'am. Amo gid na mga pasyente diri. Hindi mo mahibalan kung sano sila abuton sa ilabalatian. Siguro, dala man sang stress. Kay bagong duog nga ini para sa iya Ang maayo pa siguro, ma'am, hatagan mo lang anay siya sang oras para nga maka-adjust. Kag makainom sang husto nga bulong para sa ginabatsyag niya. Ati, sige Salamat, Gid. Dito ako madiretso sa lugar nga ginaistara ni Teresa. Kadtuan kong amay niya. Mapasimpalad ako Possible ako may makuha ako nga sabat. O kung mahibalaan, bahin kay Teresa. Amunin ng ilabalay. Manawag ako diri sa salakyan Ba? Siradong pertahan. Tagbalay! Tagbalay! Ay, Inday! Wala sang tao dira. Sa din si Joy? Ay, naglakat si Kanor kaina, day. Sa din siya nagkadto, Chay How? Sa merkado, nagbaligya sang saging niya. Amo pala. Chay, may pamangkot lang ako sa imo Ano Inday? Madugay ka na ba lang nga nag-a-star diri? Aba, oo. Madugay na. Ay nga nakapamangkot ka man sinaday. Kwan abi, Chay. May gusto na ako nga mahibalaan Base pa lang kung mabuligan mo ako. Ay, ano bala ina? Bahin kay Teresa. Oh, Ba? Nadulang iya yung. Hinali lang nga nagseryosong nawong niya. kung si Teresa ang tuyo mo, mayo pa nga maghalin ka na. Hindi na naton dapat pangahambalan ang mga tao nga wala na. Ma, hintalikdan niya ako. Chay! Chay, madali lang. Nga ba lang amo silang reaksyon mo sang ihinambit ko ang ngalan ni Teresa. Kag-isa pa, buhi pa si Teresa Buhi man siya o kun patay. Ang importante, nga wala na siya diri sa lugar namon. Nga Di malas siya. Ha? May dala nga di malas ang bata nga ato. Kundiin ang kamatayon, lauman mo nga ara gid siya.
Anong buot mo silingon, Chay? Sugod sang ginbunag kag natubuan sang buot si Teresa. Wala siya sang gindala sa duog nga ini, kundi pulos di malas. Sa kada lugar nga ginakadtuan niya, may nagakatabo nga hindi maayo. Kag sama-sami, may nagabuhis sang kabuhin. Chay? Anay ka, paano mo nakilala si Teresa? Ginkadtuan ka bala niya? Hindi ako. Kundi ang akon anak. Wah, Nga naglungo ka, Chay? buhi pa bala ang anak mo? Aba, oo. Kun amo, lubos-lubosan na lang ang adlaw nga kaupod mo siya. Ano? Diyos ko. Matuod ba nang ginsiling sang tigula nga ato? Kamatayo na nagahulat kinit-nit. Tungod din kadtuan siya ni Teresa. Mabalik ako sa akong salakyan na. Kagtawagan ko si Peter. Kamustaon kong kaimtangan ni Nit-Nit. Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magamatahong magsugpong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano Liksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo,
Kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Ari siya gali diri sa nursery. Amo gali ina, nga wala siya makakadto sa akong kwarto. Kag ginakugos niya si baby. Kag nagakatulog pa ini sa mga bot ko niya. Mahimo bala kitang makasugilanon? Ginbutang niya si baby sa kona. Sige, nasugilanon kita. Salamat. Sabrina, hindi ko hungod nga pakulbaan ka. Kung amo, husto ang sa duha-duha ko. Ang matuod, wala akong makahibalo kung may ikasarang ako nga manakit. Natubuan ako sa buot, kaupod ang mga panakit sa mga tao. Kag wala akong makahibalo kung bala, nasunod kong batasan nila nga to. Kag matuod, kung kaisa, hindi ko makontrol ang akong emosyon. Kag ang matuod, nadihon sa kaisipan kong magbalos. Apang wala nagasulod sa huna-huna ako nga halitan o kung sakiton ka mo ni baby. Wala mo nagsulod sa pinsar ko. Masakiton mo ako. O kung ang imo anak. Pero, hindi ina ang gusto kong hambala naton. Ano man gali? Hindi mo mapabago ang gusto kong matabo. Kag hindi mo man mapabago ang desisyon ko.
Nga abala nga gusto mo gid nga magtrabaho. Mahimo ko man nga mahatag sa imong tanan. Hindi mo ako asawa o kung iloy sang anak mo, Ilves. Wala ka sang salabton sa akon. Ina ba lang ginapaminsar mo? Nga tungod hindi kita mag-asawa, wala ko sang matarong nga ihatag ang mga kinahanglanon mo. Elvis? Pues, magpakasal ka sa akon. Para matapos ng tanan nga ini. Matapos ang tanan? Nakahibalo ka ba sang ginapanghambal mo? Oo. Kung asawa ko na ikaw, mangin-imo ang tanan sa akon. Wala mo mahangapan ang buot ko silingon. Hindi bala? Ginatawag ako mag gold digger sa mga tao. Ang panulok nila sa akon, kwarta lang ang ginalagas ko sa imo. May labot bala din ginhambal ni Rolanda? Hindi. Nakahibalo ka gid. Nahalin sang primero pa. Gusto ko gid nga magtrabaho. Gusto ko nga magtindog sa kaugalingon kong mga tiil. Sang buhi pa si Manang, siya tanan ang naghahatag. Gani subong, ikaw naman. Kag pamatsyag ko, wala na ako sang ikasarang tungod nagasalig lang ako sa inyo. Hindi ako gusto na mabatsyagan nga helpless ako. Gusto ko nga makita kung diin ako kutob dalun sang akon ikasarang. Gusto ko nga maka-experience nga ako naman ang naghahatag. Ay, batunon man naton kag sa indi. Makasakit gihapon ang ginhambal sa mga tawo. Kung kita man gid ang magadayon ay, gusto ko gid nga ipakita sa ila nga hindi matuod ang ginahambal nila sa akon. Nga wala ko ikaw ginahigugma tungod lang sa kwarta, Ilves. Kani palihog lang. Kinahanglan ko ini. Sige, sige. Paminsaron ko, anay. Agay! Sakit siyang dulunggan kung aging pitik mo. Hoy! Wala ko ginapangayo nga magpasugot ka, no? Kinahambal ko lang ini sa imo para makahibalo ka. Stubborn. May kaugalingon man ako nga pinsar, no? Kag hindi tanan nga tion, ikaw ang masunod. Wala mo, hindi ka gusto nga magpakasal sa akon? Nga gusto mo magpakasal sa akon? Ano ba sa banta mong ginabuhat naton? Wala kita nagahampang sang balay-balay, Sabrina. Wala ko sang nakita nga ibang nga babae nga makaupod ko tubtob sa katubtoban. Hinari lang nga nagkuba-kuba ang tugan ko. Sa nabatian ko sa iya. Nag-propose ka na bala? Mapakasal ka sa akon sa luyag mo kag Cindy. Apang, yes, I'm proposing. Ilves? Hindi ako mahuyugon sa mga matamis nga mga sugilanon. Apang ginapangako ko. Handa ng singsing buwas. Sige mapasugot ako. Pero sa isa ka kondisyon. Ano ba na? Kalimti na ang plano mo na magbalo sa pamilya mo. Sabrina?
Ano? Oh, Dad. Nagpatawag sa emergency meeting si Elvis. Bahin sa ano ang meetingan? Suno sa iya, naibalaan kung sinong responsable sa kinawatay sa kabuhian nga ginbilin sa aton ni Lolo Inocencio. Ano? Kagusto niya nga ara kita. Agud masaksihan ang mahimo nga matabo. Salamat sa pagduwas mo sa akon, ha? Good job, anak. Magkadto ka sa balay sa weekend. Hindi ako. Please, dito kita manyaga. O kung panyapon. Dala pating pamilya mo. Sa banta ko, tiyo na, agad niya mag-isa kita. Madugay na ina nga ginahandom ni Daisy nga asawa ko eh. Sige. Ay balon ko si Sabrina. Ang babae nga nagtudlo sa akon. Kung anong maghigugma, paghigugmaon. Siya ang nagpabag-o sang tanan sa akon. Si Elvis. Kaupod niyang iamay nga nagasugbas ang amon pagkaon. Bisan wala siya nagapasatom. Apang nakahibalo ako nga hindi siya komportable. Makita gid mo natahap sila sa isa kag isa, no? Husto ka? Sa dingiring anak mo? Ato pa sa nursery. Dalon mo siya diri sa yaya niya dugay-dugay, Mahamo kang tulog sang bibi ninyo, oh. Kag maayo ng lawas niya subong. Sang ato pa siya sa ospital, kaging kadtuan namon. Maniwang pa siya. Wala man nakahinambit sila sa akon si Elvis? Wala man kami nagpahibalo. Sang nakahibalo si Cedric, nga may anak si Elvis, hindi siya magpati. Ganigin hambalan ko siya, nga makadto kami sa ospital. Nakahibalo ako sang tanan Sabrina. Wala sang ginalikom sa akon si Cedric eh. Mahimo nga madamo sang nahimo nga kapalpakan ang bana ko. Apang maayo siya nga tawo. Hindi ba siguro ako magpakasal sa iya kung malain siya nga tawo? Nga nga sa akon mo ina ginahambal. Tungod pareho kita nga babayi. Mas malapad ang aton igalangop. It will take time. Apang nakahibalo ako, nga mangin okay gid ang tanan. Hatagi lang sila sang panahon. Nagapati ako nga ang tanan nga kasakit, madula man. Husto ka. Abi mo, tuman nga kahadlok ang ginbatsyag ko, sang nakaangkon sang problema si Cedric sa iya trabaho. Ang pagpati ko gid, nga ginaipit gid siya ni Elvis para magtimalos. Tungod ara sa iyang tanang nga rason, agud buhaton ina. Salamat sa imo. May gahulat nga kalinong sa ila pamilya. Aba, wala ako sang nahimo ng... Trust me, may ara. Kilala ko si Elvis. Kag sigurado, dako impluwensya mo sa iya.
Hipuson ang tao nga ina. Apang ruthless. Hindi ko siya mapasol kun nga Apang sigurado ako nga kung wala ka niya nakilala, hindi siya magbago. Wala ako sa nahibalaan sa relasyon ninyo. Apang sigurado ako nga he really cares for you. Wala man kami sang formal nga relasyon. Nakahibalo ka naman siguro sang amon sitwasyon. Sino pala may formal nga relasyon? Sino ba lang nakita niya? Nga daw nakibot kid siya. May... Hala, si Rolanda. Mami? Hindi ako pagtawag nga, Mami! Traidora ka! Nagasinadya ka mo diri? Samtang ako, tama ka miserable? Kagilbato no pang babae nga ina? Akid siya katama sa akon. Kinatulog niya si Bibi nga nagakatulog sa stroller. Kag-ari man diri ang utro nga piste! Kintulog niya ang stroller pagkanto sa pool. Mami! Hindi! Nahulog si Bibi sa swimming pool. Luwason ko siya! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysay ni Sabrina kag ni Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay
nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Amo gali ining puloy-an sang ama ni Alona. Mataho. Kag ang mga kasangkapan, pulos malahalon. Manggaranon man galing ama ni Alona. Oh, Ma'am, nagsiling si Ma'am Virgie nga kun mahimo didto kaniya batunon sa iya nga library. Okay. Okay lang sa akon. Dali ka, ma'am. Magsunod ka sa akon. Ara lang siya sa sulod, ma'am. Abri na inang pertahan. Magsulod ka na, ma'am. Okay. Isa ka dungog para sa akon. Nga mangin bisita ka, madam. Magpungko ka. Salamat. Luyag ko lang nga balusan ng imo kaayo sa magpadala ka sang imo pagpakig-unong sa isa ka balo. Apang nagpamatod ako nga makikita sa imo sang mabatian ko. Anong nabatian mo, madam? Parte ni sa ginhambalan sang akon duha ka maid. Sang isa kasi mana pa ini nga natabo. Ay, kinpaminsar ko sang maayo kon bala. Makikita ako sa imo o kon kalimtan ko na lang ang tanan. Apang sa subong. Nagpamatod ka nga maghambal? Oo. Nabalaka ako nga kung hindi ako maghambal. Magwa nga dawala ako sang kabalaslan. Nagapasalamat ako sa kabalaka mo sa akon. Sugiri ako sang gusto mo nga ihambal. Sa nasiling ko na, nabatian kong akong duha ka maid nga nagasugilahanon, parte sa isa mo ka maid nga ginatawag kay Alona. Oo.
May maid matuod ako, kaamo sina ang ngalan niya. Mahimo bala ako nga makahibalo? Kung sino nagpatigayon sa iya nga makatrabaho sa imo? Wala siya sa reference. Nagupod siya sa isa ko kakabulig nga nakilala niya sa terminal sang bus. Kag pwede bala ako nga makapamangkot? Kung ano ang iya nga background? Jutay lang ang nahibalaan ko. Ang ginsugit pa lang niya sa akon. Amo gali. Mahimo nga nagsala ako. Apang may posibilidad nga ang maid mo nga ina, amo man ang maid nga ginpahalin ko 4 ka tuig na ang nagligad. Mahimo man ina. Apang sugiri ako. Nga agin pahalin mo siya. Kwan. Medyo komplikadong kabangdanan eh. Ginhambal ko siya sadto sang magpauli siya. Matapos ang day off niya. May sketchpad siya sa iya kamot. Nagsiling siya nga nagadrawing siya. Apang nagsiling ako nga malantaw ako sa iya sketch. Nagpamalibad siya. Apang nagpamilit ako. Gani napilitan siya, kagin palantaw ini sa akon. Matahom ang iban niya nga drawing. Apang ang iban, immoral. Mga bastos. Bastos? Serious ina nga mga tinaga, madam. Nahadlok ako nga basi magluwas sa ginadrawing niya. May ginahimo pagid siya nga indi amo kung wala siya sa balay. Nahadlok ako. Gani amo ina gaginpahalin ko siya. Ati, amo man sina ang buhaton ko. Kung mapamatud-an ko, nga nagahimo sang amo sina ang akon maid. Magulat ka sa makadali, ha? Tawgon ko lang ang akon maid. Ma'am? Nakaabot na bala si Micaela? Wala pa, ma'am. Ruby, may ginpakita bala siya sa imo nga sketches? Ang buot mo silingon, ma'am. Mga drawing? Oo, ma'am. May ara. Nakaibalo ka bala kundi na mga drawing nga ina? Oo, ma'am. Ara lang sa idalom sang iya nga katre. Luyag ko nga dalon mo dire ang drawings nga ina. Pero, ma'am... Hindi ka magpalibog. Akong mahibalo. Ate, oo, ma'am. Madam, maghulat ka lang sa makadali, ha? Makahulat ako. Nagkadto siya diri. Agod maghatag sang duga nga paghingabot kay Alona. Kag si Alona, anak niya. Ma'am Virgie? Ari na ako, ma'am. Ari ang mga drawing ni Micaela, ma'am, oh. Pagwain na tanan. Oo. Nakasiguro ka bala? Nga wala na sang iban nga drawing? Amo lang ina tanan? Oo, ma'am. Amo lang ina. Pero may bag-o nga nagdugang dira, ma'am. Ginhimo niya ina sang siguro mga 2 na kasimana ang nakaligad. Ipakita sa akon. Sige, ma'am. Ari, ma'am, oh. Ang dagway ni Oliver. Amo bala ina ang ginatumod mo nga drawing? Oo. Amo ina. Kag amo ina ang maid nga ginpahalin ko. Amo man ina ang ginbaton mo. Ruby, sige na. Ibalik na ina dito. Ate, sige, ma'am, Madam, sorry nga naistorbo ko ikaw, ha? Ang matuod, Madam Ramona. Nalipay ako nga nakita ko ikaw liwat. Ang drawings nga ina, nakita ko na inasadto pa. Sang pag-abot rin ni Alona, halin sa kumbento. Apang nga ang raman gihapon sa iya ina. Samtang gintugon mo na sa madre nga sunugon ang mga drawings nga ini. Ginakasubo ko sa pagsiling nga ang mga madre may husto nga pensar
kag indi malasyosa nga pareho sa imo. Wala sa nakita nga malain, kuno isa ka matahom nga arte. Isa ka matahom nga obra maestra sa isa ka lamharon nga babae. Ay, Madam Virginia, wala ko maluyaging imo ginahambal nga ina. Sorry. Kag amo man ng panulo ko sa imo ginsiling nga imural nga klase sang painting. Wala ko sa nakita nga malain dira. Madam Virginia, hindi la ako maluyag nga maumid ka mo sa kabastusan sang babae nga ina. Wala ko isang kabulig nga immoral. Kag nagapangita sang lalaki kung wala siya sa balay ko. Hindi ayhan. Nagahimo ka lang sang amo sina. Agud matabunan ang matuod nga pabensaron mo. Kag buluhaton, madam. Ang naragway nga ina, ginbalik sang madre kay Alona. Bangod hindi ina immoral. Kag hindi na buluhaton sang isa ka iloy, nga matapos nga pagbaon ng iya anak sa kumbento. Ginbayaan lang nga wala sang bisan isa ka sentimo sa bulsa. Ang babae nga ina, ikaw, Madam Ramona. Tagang imo ginbayaan sa terminal sang bus. Wala sang iban, kuning imo kaugalingon nga anak. Dira ka na. Adios! Apang hinulsulan mo, ini! Nga Anong buhaton mo, madam? Iyakusar mo ako sang slander? Sige, buhata ina. Iyakusar ako. Kag para makahibalo ka, wala ako mahadlok. Kay nga tigulang na ako para mahadlok sa butang ina. Apang, hindi pa ako tigulang, agod nga magpamati sang ginahambal sa imo sang tawo kung ano ka nga sari sang iloy. Tanawon ko lang kung hindi ka pagkadlawan sang imo pareho. Tanawon ko lang o kung naulihi ako sang balita parte sa imo kag kay Raymar. Kay bilo ka. Madama ko sa nabalitaan parte dira eh. Kag naga-enjoy ako magpamati sang kutso-kutso. Ato na siya. Akig siya kaayo. Tanawon ko lang kung anong mahimo niya. Tanawon ko lang. Matuod? Oo, ng solidad. Amoy nang nabatian ko. Amo galitong iloy ni Micaela. Katahom nga pagkababayi, no? Ugaling, suplada. Ote, ano naman yung siling ni Ma'am Virgie? Wala ako nakabati sa maayon nang. Pero ang nabatian ko lang, nagtaas ang iya tingog, kag nagpangakig. Kag nangakig man si Ramona nga ato. Ano? Saan no sinatultulan diri sang iya nga iloy? Ambot man gani, Possible akong kuhao na siya sang iya iloy, haw? Ginakulbaan ako. Possible akong ano ang buhaton niya kay Micaela. Micaela, makibot kagid sang isugid ko sa imo. Ano ina, Ruby? Nagkarid diri ka ina ang imo iloy? Ang akon iloy? Oo. Manggaranon ka gali? Ano?
Nag-away sila kaina ni Ma'am Virgie. Gani akig siya nga naghalin. O Diyos ko. Amo gali, Ruby. Nga nakahibalo si mama nga ari ako diri. Amoy nang wala ko mahibalan. Sila nga duha ni Ma'am Virgie ang nagsugilanon. Kagsang ulihi, naghalin siya nga akig kaayo. Mikaela? Mikaela? Nang Solidad. Ay, ginapatawagan ni Ma'am Virgie. Inga ako no nang. Magkanto ka lang kuno dito sa iya. Siya nang masugid sa imo. Ati, hoo nang. Ay, Diyos ko. Kinakulbaan ko Nga nakahibalo si mama nga ari ko tiriman. Nga Ari na ako, Ma'am Virgie. Magpungko ka, Alona. Oo, ma'am. Luyag ko nga'y pahibalo sa imo. Nga nagkaridiring imo, Iloy. Kaginusisa niya ako. Kung nga pasulod ko ikaw diri sa panimalay ko. Nga wala sang rekomendasyon halin sa iban. Amo gali, ma'am. Ginusugid ko ang matuod. Nga nag-upod ka lang sa akon kabulig si Ruby. Kay wala ka sang paulian. Kukuan, ma'am. Hindi na ako makapauli dito Wala ako nagsiling nga magpauli ka dito. Nahampal mo na ina sa akon. Ang gusto ko mahibalan, kundi ng sketch nga ginhimo mo. Ato ba ang sketch ng isa ka lalaki nga nagauba, samta nagapaligo? Kagpasensya ka na, ha? Ginpakuha ko ato kay Ruby sa kwarto mo. Kaginpakita ko sa iyang laragway sang lalaki nga ato. Kaginsilingan siya, nga amoy ng rason, kung nga ginpahalin ka niya nga muchacha dito. Amo inang siling niya, Ma'am Virgie. Kag wala ko siya ginhambalan, nga maghalin ka, Alona. Ma'am Virgie, ginakasubo ko, gid. Nga pati ikaw, nahatagan sang problema, parte sa akon, Ma'am. Hindi ka magpalibog. Wala ka nagkahatag sang problema sa akon. Pero nagapati ako, nga hindi na siya magpakita diri, agod kamuhon ka. Luyag ko nga magpabilin ka diri, hasta san o nga gusto mo. Salamat, gid, Ma'am Virgie. Wala sang anuman. Sige na. Makahalin ka na. Ipahamtang lang ang buot mo. Luyag ko nga makahibalo ka, nga nagkaring imo, Iloy. Amo lang ina. Akigid siya katama sa akon, Ma'am. Kay ginlalis ko kunong luyag niya, nga magwa ako sa kumbento. Luyag niya, nga mapabilin ako dito, nga mangin isa kamungha nga lubos. Gusto niya nga, hindi ako maghalin dito. Gani, ginapangamuyo ko na lang, nga kuntani, mapatawad niya ako, Ma'am. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mikaela! Ginsulat
kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio